Maayong hapon, Kuya Bibo, kag sa imo mga listeners. Itago mo lang ako sa alias nga Miss S sang Banduriao. May heart story man ako nga gusto ma-share sa imo. Sa subong, may ara ako sang karelasyon, si Carlo. Una kami siningan nagkilalahay ni Carlo, Kuya Bibo, sa pila sa ATM machine. Oo, Kuya Bibo, ka-weird no? Sa mapati ka mo kag sa hindi, ang amon nga encounter, Kuya Bibo, is sa ATM machine. Pareho kami nga nagapila sadto, kag ambot, basta daw nagpasiplatanay laman kami. Kag hasta nga nauna na siya naka-withdraw. Natingala ako nga nagdulog siya sa unahan, kag daw may ginahulat. Until nga natapos ako sa ATM kag naglakat ako. Nakibot ako, Kuya Bibo, nga may nagasunod sa akon. Doging kulbaan ako Kay ti halin ako sa ATM. May nagapanawag sa akon. Sang nagbalikid ako, si Carlo gali. Daw nakita ko man nga medyo safe ang lugar kag safe ako. Gani nagpondo ako. Tapos nagambal siya sa akon nga, "Miss, kaagi nakita kita ay o nagkilalahay? Kay do ka familiar gid ko no sang itsura ko." Pero syempre abots na diskarte, Kuya Bibo, style bulok sang mga lalaki. O basi modus man. Gani nga waay gid ako nagkumpiyansa. In fairness, Kuya, ka-cute sa iya. Kag abi mo, waay na ako nakapamalibad pa sang gin-ask niya ang akon niya cellphone number. Ginhatag ko man kag in fairness, nagpaabot man ako sang iya sining text message. Pero nalabutan sang gabi, wala gid siya ka-text. Kag nagligad pa ang mga sinimana, waay gid ako nabaton nga text sa iya. Siyempre ako, paasa man kay ti cute ani siya. Though may panghinayang. Tiambal ko, sige na lang Basi, waay man to siya interes sa akon. Basi assuming lang man ako. Kag Kuya Bibo, waay na Kuya Tani naman nag-expect. Apang isasad to ka bes, nagtunog ang akon nga cellphone. Sang gin-check ko ang message, wala naka-register sa akon nga phone. Uy, nakibut ako. Si Mr. Cute gali ang nag-text. Aba, nagpabatsyag siya sa wakas. Te amo na to, Kuya Bibo, ang nangin panugod sang amon nga mga text messages. Hasta naglawig pa siguro sa mga sobra 1 month kag nag-meet kami. Siyempre, pinagwapa tudo Kuya Bibo, first meet up namon ato. O date na bala ang tawag sina? So far, okay gid ang amon nga pagkita ay. Mas nakilala ko pagid siya. Kagkadamo lang kami ginchika-chika nga duha, kag daw ka-gentleman. Man kay Carlo. Siyempre, dito ko nabalaan ang pangalan niya. Dumahambal ko nga may something in common kami, kay kadasig lang kami mag-click sang naga-istorya kami that time. Pareho ang amon nga mga interes, kag pareho man nga mga corny. Kuya Bibo, naging close pa kami kag naging comfortable sa isa kag isa samtang nagadugay ang amon nga communication. And kuya, nag-ako naman si Carlo nga gusto niya ako maging girlfriend. Sa tuod lang, nahulog naman ang akon nga buot sa iya. Kag una pa lang namon nga pag-meet, mahambal ko nga dako na ang kagustuhan ko nga mangin kami. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now.
kag sa kasugpon sa heart story ni Miss S. Kuya Bibo, sino maglaom nga ang kaupod ko lang sa pila sa ATM machine sadto. Ang ginapaabot ko nga lalaki gali sa kabuhi ko. Una, masalaan mo pa nga basi may malain na to nga buko. Kay ti, ara kami sa ATM. Pero, amo gali ini ang padulungan sang amon nga pagkitaay. Ang love life. Nagdalong pagid ang amon nga friendship kag hasta nga nagpangaluyag siya. Sa iya nga ginpakita sa akon Kuya Bibo, wala na ako nagpangduha-duha pa. Ginsabat ko siya kag tuman siya ka malipayon. Kag ako man syempre Kuya Bibo, very happy gid sa amon relasyon. And as a boyfriend, kuya, waay gid ako may ireklamo kay Carlo. Tama sa iya ka caring, sweet, ginapabatyag niya gid sa akon kung ano ako kaimportante sa iya. Kag ang amon man nga relasyon. Gina-make sure yagid nga may oras kami sa isa kag isa. May mga sunggod-sunggod man at times, but then, masettle man namon dayon. Ako man lang yang maarte, madrama, kag palasunggod. Aminado ko na iya Kuya Bibo. Kag siya na iya permi ang nagapaayon maski ako ng sala. Maayo man kay malaba ang iya nga pasensya sa akon. Wala gid nagbag-o si Carlo, halin sang nag-umpisa kami tubtob nga manug 1 year naman kami subong. Kuya, apang may isa kadako nga upang nga ginatago-tago ko. Actually, paano ko ini ihambal sa imo? Kay amo ini ang kaundan sang akon nga heart story. So diri pa lang masugod ang akon nga problema Kuya Bibo. May big revelation ako sa imo. Kuya Bibo, that's why gintago ko lang sa alias ang akon nga ngalan. Likom kay Carlo, may ara ako ginatago-tago nga sekreto sa iya. Kag hindi ko ini mahambal sa iya kay nahadlok ako sang iya mangin desisyon. Basi bayaan niya ako. Hindi ko gusto nga madula siya sa akon. Kuya Bibo, ang sekreto ko, may anak na ako sa pagkadalaga. Oo, Kuya Bibo. May anak ako sa una ko nga nangin boyfriend nga wala man ako ginpanindugan. 3 years old na ang akon nga baby girl. Kag wala gid sini kahibalo si Carlo. Amo ina nga daw hindi man lubos ang akon nga happiness tungod sa kahadlok ko man nga madiskubre ni Carlo ang sekreto ko sa iya. Masakit man para sa akon nga i-deny ko ang akon anak, kuya. Pero natinguhaan ko man nga makabawi sa anak ko sa taga mag-updanay kami. Maski ako nabudlayan sa sitwasyon nga ginsudlan ko. Apang sa subong, waay gid ako sang kaisog nga mag-ako kay Carlo. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa kasugpon sang heart story ni Miss S. Si Carlo, Kuya Bibo, ang lalaki nga halos ara sa iya ang tanan nga qualities nga ginapangita ko. Kag sa mga kababaihan. Very committed siya sa akon. Consistent sa mga bagay-bagay nga makapa-impress sa akon bilang girlfriend niya. And above all, Kuya Bibo, kanami sa pamatyagan nga daw ka-feeling secured ka always sa iya. Nga daw, protektahan niya ka always kag hindi niya ma-afford nga madula ka kag masakit ang balatyagon mo.
Pero syempre, tungod sa ginatago ko nga kamatuoran sa iya, hindi ko gid malikawan nga makonsensya Kuya Bibo. Nga sa tanan nga ginapakita niya, sa kaayon niya bilang boyfriend sa akon. Ako hindi buo. Kay man, may mga fears ako kag mga worries, kag mga guilt feelings. Paano kung one day mabalaan niya? Paano ako? Paano kami ang amon nga relasyon? Kung mag-decide siya nga bayaan ako tungod sa nanging kabutigan ko. Sa karon Kuya Bibo, nagapangibabaw ang kagustuhan ko nga manginhapi lang kami perme. Kag hindi ko gusto nga matapos ang tanan sa amon. Nagapati ako nga kung magdugay kami, siguro kung mabalaan niya na gidman, mabaton niya na ang tanan. Pero ambot, basta kagamos ang penser ko adlaw-adlaw. Kay mas nagapangibabaw sa gihapon sa akon paminsaron, nga posible niya gid ako bayaan kung kahibalo siya nga nagbutig ako. Kuya, palangga ko katama si Carlo. Kag tungod sa pagpalangga nga ini, kinahanlan ko nga magbutig para sa kagustuhan ko nga maprotektahan ang amon nga relasyon. Sa matuod lang daw hindi normal akon nga pagginawi Kuya Bibo. May mga tion nga nagaobdanay kami kag inaabala nga daw may ginapanaguan ka nga mga posible makakakilala sa akon. Nga pwede makabungat sang hindi hungod parte sa anak ko. In short, praning ako Kuya Bibo. Every time nga sa date kami o kung nagalagaw kami sa mall, sa mga public places, kay basi nga may kakilala ako nga ma-encounter namon. Tama kabudlay. Amo ako ka-worried every time nga sagwa kami. Natingala man siya gani nga daw tamad ako ya permi maglinakat. Pero hindi man pwede nga mamalibad lang ako permi. Pero ginapaabot ko man ang tion nga hindi ko na mapunggan pa. Pero hindi lang tani subong Kuya Bibo. Kaya hindi pa ako ready nga madula siya sa akon. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa kasugpon sang Heart Story ni Miss S. Kuya Bibo, amoy na ang dako ko nga palaligban sa subong. Kung ako lang ang masunod, hindi ko na pag-isugid sa iya apang matago ko iniayhan hasta sano. Tani no, una pa lang, nagpakatotoo na ako. Pero naunahan ako sa kagustuhan ko nga mangin kami. Gani wala ko na mahimo pa masugid sa iya nga may anak ako, umpisa pa lang. Kay base hambal ko, hindi niya na ako magustuhan. Nagsala ako sa desisyon ko pero kay ari na ini, paano ko ini solusyonan subong? Kayanon ko ayhan ang mangin reaksyon ni Carlo Kuya Bibo. Kalawig naman sang panahon nga natago ko ini. Kag siguro, ini naman ang panahon nga kinahanglan mabalaan niya. Pero kuya, daw kasakit lang panumdumon nga makadto na sa wala ang tanan kun matabo nga hindi niya ako maintindihan kag mapatawad. Kabudlay katama Kuya Bibo.
Kay naipit ako sa kabutigan ko sadto. Kag amo ini ang nagabalabag sa kalipayan ko subong. Kay sa oras nga mahibaluan ni Carlo ang akon nga sekreto. Base ini ang mangin rason sang dalayon na nga pagkaguba sang amon relasyon. Kasakit man ba tiyagon, ginaako ko ina, Kuya Bibo, nga may ginatago ka sa imo karelasyon kag pinalangga nga tawo. Pero paano ko ini tubangon, kuya? Sa diin ako maumpisa. Bayaan niya ayhan ako matapos nga mahambal ko sa iya ang kamatuuran. Buligi ako nga makadesisyon, Kuya Bibo. Madamo gid nga salamat. Kag amoy ni ang akon heart story, Miss S. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Well, sa kasugpoon sa heart story ni Miss S. But this time, sa aton sining thoughts on the matter, no? Sa matugda ni Kuya Bibo sa sitwasyon ni Miss S. Miss S, madamo gid nga salamat una sa imo nga pag-share sang heart story sa amon. Direktahon tanag ka. Wala sang sekreto nga matago tubtub san-o. Kag hindi mo mapunggan nga magwagid ang kamatuoran eventually. So you need to decide as early as now nga sa imo mismo dapat mahalin ang kamatuoran nga ina nga ginatago mo sa iya. Kaysa mahalin pa ina sa iban nga tawo? For me, kung sa iban pa na niya mabalaan, wow, Miss S, mas doble pagid nga pasakit ang matuga sini sa iya. But if it will come from you, Miss S, with all honesty, no? And sincerity, ipakita mo ang imo sini nga sinseridad sa pag-lay down sa mga rasones mo nga natago mo ini sa iya, umpisa pa lang sa inyong relasyon. It will somehow give a better result. Ang ma-hurt siya o masakitan siya, given na inaiya tungod sa truth or kamatuoran nga madiskubrihan niya. But might be, maintindihan niya man ka. Sa nahambal ko na, might be. Di kay hindi man naton o maski ikaw nga girlfriend niya makontrol ang mangindalagan sang paminsaron niya after knowing this truth. Depende ina kung paano niya i-take. Kaya hindi ta na makontrol ang iya sini nga balatyagon. But whatever his decision, that is a consequence sang pagbutig mo. Sometimes, white lies were given chances nga maintindihan. Pero maski ano mo pa ka-justify here sa sitwasyon mo, Miss S, nagbutig ka for your advantage lang. For your benefit lang. And hindi ko siya mabasol kung worst ang mangin desisyon niya diri sa matabo sa inyo. Pero nagapati man ako sa power sang love, Miss S. If he truly loves you and you really mean sa iya nga kabuhi for now, ang love nga ina ang magahari gid kag magapangibabaw sang tanan, magahatag sang kusa nga forgiveness sa imo, and will give you both of you peace of mind and reconciliation. Kagabay pa nga makasugod liwat kamo nga wala na sa mga reservations kag mga kun ano pa nga mga ginatago dira. Para maging happily ever after ang ending sang inyo love romance. But if it will turn the other way around, be ready for it. Embrace that this truth will set you free. Maski nga madula pa siya sa imo.
And I hope hindi ina matabo. 2 chances sa sitwasyon mo subong nga hindi mo mapunggan kag mapalagyuhan. So I will leave you the decision. But I'm telling you, time is important here. Fix up your mind. Don't forget to pray and ask guidance and courage for you to tell him the truth now. Truth that will set you both free. This is Music and Heart Billionaire. Thank you for watching. Please don't forget to hit like and subscribe and hit the notification bell. Bye! Till next video!